pagidait mga utod ko kay Kristo. Ang pulong San Diyos subong adlaw. Miyerkules, Pebrero 3, 2021, ikaapat nga semana San Tuig, San Blas, Obispo kag Martir. Ang pagbasa gikan sa sulat sa mga Hebreo. Kaysa inyo pagpakigsumpong sa sala, wala pagani ka mo makapakig-away tubtub sa bibi sang kamatayon. Nalimtan bala ninyo ang mga laygay nga ginhambal sang Diyos sa inyo. Subong iya mga anak, anak ko, magpamati ka kon ang Ginoo magdisiplina sa imo. Kay indi ka magpakaluya kun siya magsabdong sa imo. Kay ang Ginoo nagadisiplina sang tagsa-tagsa nga iya ginahigugma. Kag nagasilot sang tagsa-tagsa nga ginabaton niya subong anak. Batasa ang inyo ginaanto subong isa ka pagdisiplina sang isa kaamay. Kay ang inyo pagantos nagapakita ang Diyos nagakabig sa inyo nga iya mga anak. May anak bala nga wala ginadisiplina sang iya amay? Sa tiun nga ginadisiplina kita, ang una-una naton nga ginahatagan kita sing kalisod kag indi kalipay. Pero sa ulihi, ang mga gindisiplina paagi sa mga silot nagaagom sing mahida iton nga bunga sang isa kamatarong nga kabuhi. Gani ibayaw ang inyo ginakapoy nga mga kamot. Kagpabakura ang inyo maluya nga mga tuhod. Padayon na ang paglakat sa matadlo nga mga dalan. Agod nga ang piang nga tiil, hindi magliwas kundi nga mag-ayo. Tinguhain ninyo ang pagpakighidait sa tanan nga mga tao. Kag ang pagkabuhi sing balaan, kay wala sing makakita sa Ginoo kung hindi paagi sini. Mag-andam ka mo nga wala sing isa nga magtalikod sa grasya sang Diyos. Mag-andam ka mo nga wala sing isa sa inyo nga mangin kaangay sa mapait nga tanom nga nagagapa kag nagahalit sang madamo tungod sang iya hilo. Salmo sa pagsabat. Ang gugma sang Ginoo sa mga nagapadungog sa iya wala sing katapusan. Dayawa ang Ginoo o kalag ko. Dayawa ang iya balaan nga ngalan, pugos ko nga tagipusoon. Dayawa ang Ginoo o kalag ko, kag indi pagkalimti kundaw ano ang iya kaayo. Ang gugma sang Ginoo sa mga nagapadungog sa iya, wala sing katapusan. Subo nga ang amay maluloyon sa iya mga kaanakan, amo man ang Ginoo, maluloyon sa mga nagatahod sa iya. Nakahibalo siya kung sa ano kita nahimo, ginadumdum niya nga kita, yabok. Ang gugma sang Ginoo sa mga nagapadungog sa iya, wala sing katapusan. Pero ang gugma sang Ginoo sa mga nagapadungog sa iya, wala sing katapusan, kag ang iya kaayo, nagapadayon sa tanan nga mga kaliwatan. Sa mga nagatuman sang iya kasugtanan, kag nagabantay sing matutom sang iya mga sugo. Ang gugma sang Ginoo sa mga nagapadungog sa iya, wala sing katapusan. Aleluya, suno kay San Juan. Ang akon mga karnero, nagapamati sa akon tingog, siling sang Ginoo. Kilala ko sila kag nagasunod sila sa akon. Ang pagbasa sang Santos ng Ebanghelyo, suno kay San Marcos. Sa tunga panahon, naghalin si Jesus sa sadtunga duog upod sa iya mga gintutunan kag nagkadto sa iya banwa. Sang adlaw ng inugpahuway, nagpanudlo siya sa sinagoga. May madamo nga mga tao dito. Kagsang pagkabati nila sa iya, natingalagi sila kag nagpamangkot. Diin bala niya kinuha initanan, ano bala ini nga kaalam ang ginhatag sa iya? Paano ang paghimo niya sining mga milagro?
hindi bala ini siya ang panday nga anak ni Maria kag utod nanday Santiago, Jose, Judas kag Simon. Hindi bala nga ang iya mga utod nga babae taga dere, gani nahisa sila sa iya. Si Jesus nagsiling sa ila, ang isa ka propeta ginatahod bisan diin luwas lang sa iya kaugalingon nga banwa kag sa iya mga himata kag panimalay. Wala siya dito makahimo sa mga milagro luwas lang sa pag-ayos ang pila ka mga masakiton paagi sa pagtandog sa ila. Natingala gid siya tungod kay wala sila sing pagtuo. Ang pulong Sanchez.